Nagpaandam ang Department of Agriculture nga hindi lang kakulang sa tubig ang dapat kabalakan sa tion sang El Nino. Suno sa ahensya, tion man ini sang pagtuhaw sa mga peste nga posible makahalit sa produkto sang mga mangunguma. Sa interview sang Bombo Radio kay Engineer Jackson Demamay sang Department of Agriculture Western Visayas Integrated Agricultural Research Center, iyagin pahayag nga naga-advocate gid sila sa integrated pest management approach agud malikawan ang tuman nga halit sa mga mangunguma. Ginpakigbahin man ni Demamay nga maayo man ang pagpatindog sang greenhouse nga isa ka climate resilient system agud nga magaprotekta sa mga tanom sa tuman kainit nga panahon, bagyo kag sa mga insekto. Dugang maniya nga sa subong nga tinion mas maayo nga magtanom na lang anay sa mga tanom nga magabato sa tuman kainit nga panahon. Ini gina-consider naton nga isa ka climate resilient nga production system. Kung sabihin, ang aton nga pagtanom, pwede na naton maprograma nga pwede naton ma-harvest ang aton nga produkto sa tion nga mas mataas ang presyo sang ini nga commodity. Of course, una diri is pwede niya maproteksyonan ang aton nga mga crop sa sulod from extreme weather, no? Sa mga bagyo kag kung ano pa nga mga extreme events. And of course, mapahaganagan o kon malikawan ang pagkalat sang peste o kon pest infestation.